Sa number 2, sa mga interesado nga mag-shift sa renewable energy, labi na sa solar energy, inina ang higayon nga masabat ang inyo nga mga pamangkot. Kay man isa sa luyag nga tutukan sa Renewable Energy Week Expo nga ginapamunuan sa Negros Occidental sini nga semana ang mga Solar 101 kag consumer protection. Ginapaabot ang pagtililipon sa mga provincial, city kag municipal officials, mga national government agencies sa pagpanguna sa Department of Energy, mga renewable energy developers, technology providers, investors, financial institutions, community leaders kag energy consumers sa Renewable Week Expo nga magasugod sa May 7 tub 9 sa SMX Convention Center sa Bacolod. Diin gid bala dapat magasugod kung gusto mo mag-transition sa solar power. Ano bala mga requirements? Ang electrical safety nga dapat hatagan sang konsiderasyon kag ano ayhan ang financing available para sa mga interesado. Iniapila sa talakayon ng mga topiko sino kay Rafael Lito Coscoluela, ang Provincial Consultant on Energy and Environment. Gusto man nila nga maplastar ang safeguard sa mga consumers kaangay sang pagpagwa sang listahan sa mga accredited companies sa pag-install sini. Sa piyakabahin, isa man sa igalunsar sa mga expo ang Recreate Negros. Sa idalom diri ang mga komunidad nga wala sang access sa energization program ang may kahigayunan nga mahatagan sang kuryente gamit ang renewable energy. Ang savings gikan sa pag-transition sang gobyerno probinsyal sa solar energy ang mga gamiton para mabuligan ang mga komunidad nga tubtub sa karon wala sang enerhiya. Sunod kay Joshua Villalobos, ang Secretary General sang NICE o Negrosanon Initiative for Climate and the Environment nga partner sa mga expo, ginausisa ang komunidad kung ano ang ila nga kinahanglanon nga amo ang ginabasehan sa programa para sa ila. So may istorya parte Solar 101 and of course diri matandog kung gusto ka magpa-install solar sa imong balay, where do you start? No? Anong imuhon mo? We've always tried to emphasize antes ka mag-decide, number one, you ask yourself, pila ang power gina-consume ko? So energy audit is very important. Second, sino ang pwede maka-install? So we're hoping to have a directory of accredited installers. We're going to ask all of our known installers dire to register with DOE in order to get accreditation. So when anyone decides, I want to have a solar system in my house, taon niya ang directory. Pinagi kay Gublito na kagsang aton Gobernador Subong kay Governor Bong Lacson, nagdesider sila nga ang savings nga nakuha halin sa mga facilities sang solar sang provincial government i-invest naton sa local communities. No, kag ini nga mga communities amo ni sila ang most likely will not have access to clean energy or to energy. No, makita naton nga ang aton energization rate diri sa probinsya dako pagyapon ang aton lalagson, no? May mga sitio pagyapon nga wala nalabutan sa mga electric co-ops, may mga isla, for example kung diin may ginaobra kami nga project sa NICE ang isla sang Matabas, gid konsulta namon ng electric co-op siling nila that island is not part of our energization plan for the next 10 years.